Kamusta mga pinilangga na ito ng mga tagpalamati? Siyempre mayong hapon naman sa inyo tanan. Kag-ari naman ang inyo kubus nga lagad si Tito Wilma sa Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Yes, Sabado, magaluumon ang kalangitan apang mapaang ang atong sinimabatyagan. Puwerte ga sa lalakit na nga akong sentido. Bo, puwerte sentido. Gidya taweho. Kaya muna nabatian sa mga young ones mo na kalain gid sang kainiton na di mapaktan magtubod ang kalangitan kag magulan inay ko po extra careful sa gihapon. As always ang ginambal ni Tita Wilma amo lang tanaya pahinumdom lang gid no permis ang dapat naton himuon. Since Sabado subong nga adlaw, yes, relax lang kamo dira sa mga nakahingagaw sang ilang mga lalabhan nga lago bilog nga semana Lunes tubto Biyernes ba mga di kami ara na iyang nga naga face-to-face classes kag pagkatapos ara na nagbalik na ang 5-day work week, di ba? Ti mga uniform sa pagtrabaho, adlaw-adlaw nga ginapang suksok na tingob ara. So kalitan samtang mainit pa ang aton sini palibot kay kung mag-ulan mag-guom-guom masala gid espiritu. Ang iba na pamunpo na dira na pero syempre wala gid lamang madugay nakapaniyaga na kita ano ba lang aton dira ginsaluhan paniyaga ako naglapo alang kuya okra kay inaada lapa okra parisan ko sa pinaksiw nga bangros ati solve ang paniyaga o di ba nanay yes kamo iya anong inyo dira ginsaluhan sa inyong latok kalanan karon iya nga adlaw. Importante hindi kita maligaran sang gutom magkakaon kita 3 regular meals a day. Kung kisa may brunch pa kuno may snacks balahaw, pulo pamahaw. Okay, aplanuhan ninyo dira since weekend subong kung ano ang mga talapuson sa sulod sang aton panimalay preparasyon para na naman buwas kay buwas Domingo first Sunday sa bulan sang Hunyo, ti kinahanglan magluwas sa banding-banding sa family, ara man ang kinahanglan pag ginatundugang nga hilimuon naton sa aton panimalay Tita Wilma no dapat hindi importante anay nami gid first hour in the morning. Magpasalamat kita o po ng aton pamilya sa pagkadto sa simbahan. Kanami ginaiyabat siyagon kay nga adaw bilog man bala nga adlaw maupod mong imo sini pamilya daw ka mag-ansang pagsinalayo sa sulod sang aton puluyan. Di ko masugdan na Domingo, diretsyo na iya bilog nga semana, right? Yes. Diretsyo na bilog nga semana nga manami ang relasyon ang mudo sang tagsa-tagsa na gani preparar man tabi kung ano ang aton nga saluhan buwas upod sang aton sini pamilya, di ba la? Yes, Tita We. Ti bandan ka plano naman nga ma-outing sila. Di naman ka mo magkadto. Hindi kiti may bago nga mga nagbulukas nga mga kalanan. May ara nga floating restaurant. Ba nakita ko dira sa may IB Magalona, na? So, congratulations dira sa local government about daw kay nami lang magpaliwaliwa. Basta may time kag may unod ang bulsa, wala gid ina problema. Di bala mga ginikanan kag sa aton man mga kabataan, mga seniors naton dira kamusta lang? Hi and hello sa inyo. Yes, sa gihapon, ang kabus ninyo nga lagad si Tita Wilma upod ninyo tubtub teknala stress dira sa inyo mga lilisuan sang mga radyo na ara lang kita of the night ya tubtub teknala stress kag syempre sa inyo naman mga greetings ara sa gihapon ang atong text hotline pwede ninyo ma-type kag ma-send sa 0963-757-0874 again 0963-757-0874. Sili nila ka pula-pula sa bibig mo daw hindi ng lipstick ko. Ang lipstick sang apo ko bila yun sa hinablos ang butang niya. Nanay, butangan ta ka lipstick. Abaw Di mo na pula-pula ang bibig. Never mind. Kag syempre, sa mga naka-online naman dirada itong chat room via Facebook page sang Action Radio Bacolod na. Ara sa itong chat room, pwede ka mo dira makasend sang inyo mga messages, greetings, mga suggestions nyo man karon and good
comments sa mga matalakay naton karon iya nga hapon kay Sabado subong iya nga adlaw. Tiwan Sabado may Sabado edition man kita sa aton This is My Life sa diin hindi kita or wala kita nagabasa sa yung problema nga ginapadala ninyo diri sa This is My Life, ang mga ginapang-share ninyo ng mga istorya sa inyo kabuhi, kundi nagahatag naman kita pila man ka mga informasyon. Kung kaisa, relasyon within the family, husband and wife, parents to children, problema sa mga maglutod, mga amo sina, ang istoryahan naton, kung kaisa may ara man sa ikaayong lawas, kung kaisa may ara man sa aton pagsinalayo sa aton puluyan, mga pagkaon nga mapuslanon para sa aton ikaayong lawas, ang ako naman ma-share subong sa aton mga estudyante. Sa aton mga estudyante nga ginabudlayan bala na kung magtuon, let's say kung may mga long exam na may mga long quizzes na kung kaisa ka budlay man mag-memorize. Mahapos mag-memorize nga wala mo na intindihan pero kalipatan mo gid tanan. Di ba la? Ti may ara na kung kaisa nga dapat ikaw may guide. Pero kinahanglan kung mag-memorize ikaw sang lesson. Kaya may ara kung kaisa importante sa mga enumeration in order pa na, no? Kung kaisa kung kaisa may mga technique ina dira. So may pila kita ka tips nga i-share sa aton mga estudyante. And then pag may time sa aton mga kauturan dira nga nagaproblema sang ila, hay, makatul nga alimpuduhan. Makatul nga alimpuduhan ang sa may mga ginakaspa bala, no, dandruff, kung sa Tagalog, balakubak na. May ara nga kado ka scaligid, di ang kakadalag ko, ginaiya nga mga mga kugan. I'm sorry sa mga nagakaon dira, nga mga kugan, gidi na iya sa ila ulo ang ila mga kaspa. Nan. Kung nagaproblema ikaw sang kaspa, may ara man si Tita Wilma karon i-share na hanungod dira. Bisan gamay lang, at least may paaliwansan kita sa adlaw-adlaw nga tanan. Mga gagmay nga informasyon nga mapuslan man naton sa aton pagginawi sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa mga nagahulat man sang ila horoscope, bantayan nyo lang inyo zodiac sign karon, ha? Okay lang, Tita Wilma. Balikan nato na nga siya Facebook page ang Action Radio Bacolod na ang amon dira nga mga public affairs program ay ara na ang mga matahom namon nga mga drama kung sa mga nakaligad tinipika pila lamang sa mga matahom namon nga drama ang mabatian kang makitaan ninyo dira iya sa Facebook page ang Action Radio Bacolod. Subong niya halin sa aga hasta maghapon nga mga drama inyo gidira makitaan kag mapamatian sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Halin sa aga sa Barangay 684 pakadto sa puwerte nga ability sa hapon maga-enjoy kamo. Kalingawan lang naton ina. Kay nga ay hindi naton pagseryosohon ang mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi adlaw-adlaw kay hangkat ina sa aton ikasarang amo nang hambal ni Tito Will mga once in a while enjoy man pamo ka na wala na gani relax lang kamo dira tagdugay-dugay ti anong ipaambit naton sa inyo na ang ginhambal naton para sa aton mga estudyante. Pero may mga informasyon si Tita Wilma. Mauari iya amo gining hay mga anak wala ko gali na napadala. Pero but anyway, karon pagbalik ni Tita Wilma ipatpaton ko na ang natungod sa ining Omicron sa variant nga ari na sa Pilipinas gamay lang kag ining plano nga i-reform ang PhilHealth kag ay ahay ining nakit-an ko masiga naman ang mga mata sang aton mga motorista kay nga ang presyo na naman sa mga produkto sang petrolyo masaka baladason nga simana o kun maganubo hibaluon naton ina karon man dugay-dugay pero importante gid anay ang aton ni kaayong lawas yes ang aton anay Dr. Pinoy Squalene Caps. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang. Ay, nga mga anak. Hello, Sir Mileli Uligo. Good afternoon. Good noon. Kuya Ma'am Wilma live sa Vanessa Cafe. Yes, sir. Thanks for the big heart. Yes. Kag Rex Xavier. Good evening, Action Radio. Pa-shout out sa mama ko nga permigid gapamati kay Rosemary Javier. Yes, Ma'am Rosemary Javier. Hi and hello sa imo. Halin sa imo anak kay Rex Javier. Sir Rex, thank you, good. Joy Loredo Ligaspe, good PM, tita. From Sir Mileli Uligo, Tamyaw, please, Ma'am Vanessa Stark, kag Doc, Mayo, Jinke de Legdono, Wala Markag, Alex Montesa. Bosco Lito Babagali, Patamyaw, Gid, Ma'am Wilma, yes. Sir Lito Babagali, hi and hello sa imo. Gaginatamyaw, kag ni Sir Mileli Uligo. Family bonding Saturday and Sunday, bring your family to MM's Cafe, Highway Tengubaw ha, plugging si Sir Milili. Okay lang na yan, sir. Family bonding Saturday. Pwede man sila makabonding dira, sir, di ba? Yes. Okay, I'm watching Action Wilma, good PM. Patamyaw lang ko sa Dian I Escalante sa Family Era. Kagbiraw family. Halini na kay Sir Rufino Era Gabino. Salamat gid, sir. Yes, hello. Kamusta ikaw, Ma'am Maria Luz Grialdo Magkunat? Mayong hapon to. Stay safe always. Likewise, Ma'am. No? And thanks for the 3 hearts you sent. Good PM, Tita Web. Pa-monitor lang ko diri sa amon nga permiga pamati sa inyo station nga ang akon mama gamat-amat pamunpon sang linabhan kay daw maulan naman nga daw hindi mo maintindihan. Okay, Family Junicio, mayong hapon sa Purok Mabinuligon, Barangay Alianza, Bago City. Salamat gid bo kanami sa ila. No, sa mga taga Barangay Alianza dira sa Bago City, salamat gid. God bless and more power. Halin kay Cornelio Queen Lexine. Okay.
What a name. Afternoon, Tita We. Wow, pretty you, Tita We. Bisan maulanon ng panahon, malipayon kami gihapon upod sa mga friends ko. Diri sa Myceline Homes. Nan. Sa pagpamati sa imo makalilingaw nga programa. So, ari si Thelma Iguico, si Lydia, si Bibing Jennifer, kag Mercedes Lambert. Stay healthy always and may God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie, sa inyo man tanan-tanan dira. Salamat, Gid. Kay Joy, na Joy Loredo Ligaspi, good afternoon. Salamat man. Okay, enough lang na anay ha. Balikan lang kamo dugay-dugay ni Tita Wilma. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Radio Philippine Standard Time. Padayon lang si Tito Wilma. Good PM to i-greet ko lang si Mama kagpapa ko dira sa Gilungan kay adlaw-adlaw na sila gapamati sa imo. Makamusta na kamo dira tanan Vmar inisang La Carlotte. Tuto Vmar, salamat gid. Kag syempre ara man sila ni Inday Rona Rihida Trava. Mayong hapon lang dira sa inyo. Mabalaan talang na karon gani relax lang girl. Pao mo ka na bala. Kag syempre man ara na si Mama Ana Sinoro mayong hapon lang da Ma'am Ana Sinoro. Kamusta da yang inyo panahon? Gahulan amo na subong kay tig-ululan nagin man kaging deklarar na mo hindi bala ma'am? Yes. Alauna 59 Action Radio Philippine Standard Time. Pila man naton ka mga informasyon nga madulong sa inyo sa karon iya nga hapon ang hambal ko to kaina. Ang mga produkto sa petrolyo. Amo ginang medyo masakit-sakit sa aton kay ara big time oil price hike
posible ina next week na naman. Ti kung mag next week na gani ina, amo na nang ginasiling naton. Manghay-hay gid kita, ang iban masiling, ay, Tita Wilma, ano na lang abi kita siniman? May ara gid ya, hindi na nila huglahog ya, tutuon mo. Big time na gid niya, big time increase. Masunod nga si Mana. Kay Ariho, base sa oil trading, Mayo 30 tubtob Hunyo 3 tubtob karon nga kahapon, Biyernes, yes, tubtob kahapon sang hapon, ginpabutyag sang isa ka oil industry nga ang presyo sang diesel mahimo magasaka masobra 6 ka pisos kada litro. Di wow, na? Hamakin mo yan. Ang isa ka 6 pesos kag 30 sentimos, tubtob 6 pesos kag 60 sentimos kada litro. Bahoy-hoy abaga. Tas ni. Ang presyo naman sa gasolina, magasaka posible 2.50, tubtob 2.80 kada litro. Tinghambal naman sa Department of Energy. Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad nga may 3 sila kaginatanaw nga padayon ang pagsaka sa presyo sang gatong. Ano ang mga ina na ginalikitan na ang pag-umpisa sang mataas nga demand sa Northern Hemisphere countries tungod sa summer peak period halin Hunyo tubtob Setyembre. Ang Russian oil ban sa European Union kag ang isa pagid ang paghalog sang lockdown sa China nga ginatanaw man magaresulta sa pagtaas sang demand sang langis. Any reaction pa mo kanabla na ti maano na lang kita sini abiyaman na oo man mga anak kung hindi ka manihul manghakroy ka pro ni gani manglampos. Ay oo, wala gid kita ni mahimo sang aton sitwasyon kay hindi gid mapunggan ang pagsaka sang presyo sang mga produkto sa langis. Ay magluwas pa sina nga padayon man kita nga nagaatubang sang aton siniaway sa pandemic ang COVID-19. Ti amo nang latest man kahapon nga akon manabasahan sing ko i-share ko gini sa ila ngang Omicron BA.5 sa variant nakalabot na di sa aton sa Pilipinas. Matapos man nga mahibaluan ang first 2 cases sini diri sa aton pungsod Pilipinas. Ti nahibaluan mismo sang Department of Health na paagi sa Undersecretary nga si Maria Rosario Vergere nga ang duha ka pasyente magkaupod ini sila sa isa ka balay dito sa bahin sang Central Luzon. Nga ining duha pareho nga wala travel history. Wala sila yung magkapanglugayawan sa iban nga mga pungsod, no? Magluwas gid lamang nga ini sila nagkadto sa presento, no, sa polling precinct sa NCR sang last May 9 election, di ba? Nagkadto sila sa mga polling precinct para sa pagboto. Ti sang makabatyag iya ubo kag hilanat, ginpaidalom sila sa isolation sang May 16. Kag natapos ang ila sini isolation sang May 30. No, May 30 lang gid. And then wala man sila sang sintoma pagkatapos sina. No, wala na sila sang nabatyag nga sintoma kag sila gindeklarar man sang departamento sang ikayong lawas nga naka-recover na. Ti duha ka close contact nila nga kapamilya man ang ginpaidalom sa isolation matapos ang isa sa ila iya nag-positive sa COVID-19. Kag natalana naman nga gipadalom ang iya sinisample sa genome sequencing. Pero gindula naman ni Vergere, no, ang kabalakas ang publiko sining bag-o na diskubrihan nga sub-variant nga pareho sang BA4 nga hindi
man siya mangin critical na kag malala na ang duha nga natapikan iya nga pasyente. Kag hambal gan isang World Health Organization chief nga si Tedros Adhanom Ghebreyesus, ang subvariants nga BA4 kag BA5 ang nangin rason sadtong lapnagon nga surge na paggatimbuok sang kaso sang COVID-19 didto iya sa South Africa sadtong bulan lamang sang ining natapos nga bulan sang Mayo. Tiya mo na kita maghinay-hinay man kita kag maghalong-halong. Hindi kita magsiling sobra gyud ka confident nga kita bakunado nga kita naka-booster na. Kinahanglan sa gihapon maghalong kay nga abisan ng aton mga doctor, hindi sila gani ipabor nga kakason ang paggamit sang facial mask. Okay lang ang face shield basta ang face mask mangin kabahin na gid ina iya sang adlaw-adlaw naton nga routine. Magwa sa balay face mask gid. Ang pagdala sang alcohol dapat gid himuon, and from time to time kinanglan hugas gid kamot. So himuon talang ina para kita wala sang mangin problema. Di ba la? Amo na lang na ang payang aton man mahimo nga proteksyon sa aton iya ikaayong lawas. Proteksyon naton hindi lang sa aton kaugalingon kundi aton man pamilya kag sa mga pareho naton sa aton palibot na. Di magbang problema na kung maglapnag na naman. Diyos ko, ano na lang ang aton sinikabuhi. Pero sabay naman sa PhilHealth, aring sa PhilHealth naman, di ba ginapush ini nga reform to ining reforma sa PhilHealth suportado ina sang FFW. Ano inang FFW? Amo inang Federation of Free Workers. Ina ginasuggest ni ang author si House Committee on Ways and Means nga mo ang chairman nga si Joey Salcida nga sa pagsulod sang bago nga Congress kinanglan i-overhaul nila o kun ila i-arigluhon ang sistema kag ang mga programa sang PhilHealth. Tigin pabutyag naman sang FFW kun ining Federation of Free Workers nga isa ka lapnagon nga organisasyon sang mga trabahante nga kabahin sila sa mga ginaduso ni Salceda nga reformahon ang ining health program sang gobyerno kag himuon na lang nga voluntary ang pagpamiyembro sa mga OFW sa PhilHealth. So bantayan man naton ang development angot sa sinaiya nga ginapush sa karon nga pagreforma sang PhilHealth. Alas 2:00 na Action Radio Filipina Standard Time. Kay tuay naton sa siningabahin ang aton sininga tupiko sa karon iya nga adlaw na ang aton tupiko para karon nga adlaw Sabado. Ang hambal ko kaina na tungod ini sa mga kabataan, no? Hatag kita tips sa mga kabataan nga mga estudyante kung paano nila ma-remember o paano nila matandaan ang ilang mga tulunan, no? Mga anak, pamati kamo or mga nanay para ma-share man ninyo ini sa inyong mga kabataan kung may ara sila kabudlayan sa pagtuon sa ilang mga leksyon, ila binagyad kon nagahilapit na ang examination. So, isa na dira nga aton ma-share, kinanglan ilista, jot down mo ang imo sini ginatunan na ilista mo ang imo gintunan para nga matandaan mo ang leksyon nga inyo ginatalakay sa school kag mas madali kung nakasulat ina na kung ano ang inyo gintunan. Madali mo nga matandaan kung nakalista ina 1, 2, 3 para madali mo siya matandaan kag madasig mo siya nga ma-memorize na. Kag sa nabasahan ko gani, pwede ka makahimo kodigo. Ha? Pwede ka makahimo kodigo, hindi nga kodigo nga tanan ara da. Daw guide mo lang bala na.
madumduman ko ni isa man ni sa mga style ko sa una kong magtuon ko. Ina maghimo tabala acronym, himo unta siya nga acronym pareho bila kon may ara enumerate mag-enumeration na. Test 3, enumeration. In order, baw ara na. Di, daw kabudlay nga pasunuron, mayo lang balakon in any order. Kay ma-recall mo. Pero kung in order, step by step, gin. Number 1 is number 1, number 2 is number 2. Di ba? O, iban kung kaisa magkopya, pati period, pati kamas, ang ilang nga seatmate, makopya pa, di ba? O, pero mas naming himo ikaw guide. Amo na sila, himo ka kudigo mo na ang di nga kudigo nga tanan. Daw guide mo lang sa amna na mention ko ang word nga acronym. Kay ti maghambal ta acronym daw kay hapos lang bala i-memorize. Let's say ang mga first letter per number in every number sa enumeration ari diho himuan mo na siya. Kung ano ang imo ma-remember kung basahon mo siya, first letter from number 1 to number 10, tabira, tanan, na kay ma-memorize mo na siya. Ang pag-memorize, every number, intindihon mo man. Kaya hindi man pwede nga i-memorize mo word for word, kaya kung malipatan mong isa ka word, 1 or 2 words, tiway ka na, madula ka gid na. Kuwaon ba mga first letter sang gusto mo tandaan, na pareho bala kag sa magsiling ka nga enumerate the cities in Negros Occidental in order from Bacolod City going to south and from Bacolod City going to north. Na pasunod gina ti maghalin ka Bacolod City, Bago City, di bala mo na son Bago City, La Carlota City, di bala mo na Himamaylan City, sakto lang ti mga first letters sina imo kwaon, and then going to north naman from Bacolod, Talisay, Silay, Victoria, Sagay, di bala mo na Escalante, ano pa, katapusan San Carlos City. Nan ti mga first letters na magsiling in order, amo nang himuon mo nga acronym, amo na ang pag-memorize mo isa na ina. So makabulig din na sa imo para nga imo may tandaan. Isa pa, since subong nga kamo nga mga kabataan, ara may mga modules kamo, di ba la? May mga modules kamo, may ara man iba nagagamit pa libro, iban mag-online, may guide man kamo, gagamit man kamo marker, na inang highlight bala nga mamarkahan ninyo na nga inyo ya. At amon sa una mga photocopy lang na, mga photocopy mag-ulihin na lang na gani photocopy na sa amon generation. Una, kopya gini sa blackboard. Di imagine na kopyahon mo pila-pila ka blackboard sa sulod sang classroom. Nan, kopyahon mo na siya na. Pero kung may ara ka photocopy sinang ginakopya ninyo, i-highlight mo lang na. Butsangon may ara ka lang marker. Inang colored na bala. Nga marker na. Markahan mo lang ina. Inang mga namarkahan mo, tandaan mo ina. Na, amo na isa ina sa mga pamaagi nga matandaan mo kung ina ma-discuss na ninyo. Once ang guide or copy ninyo ara na, ang teacher ninyo naga-discuss na nga topic 1, 2, 3, 4, 5, ang mga important points amo nang imo i-highlight. Kag intindihon mo, samtang naga-lecture si ma'am or naga-lecture si sir, kay ara gina sa pensar mo. Kag madumduman mo ay sa akon tong photocopy to amo na ginmarkahan ko na, madumduman mo na. Pagkatapos ara imagination mo, ha? Daw i-imagine mo siya, ilaragway mo siya samtang naga-lecture si miss or si sir. Ako madumduman, amo na nga topic nga dumdumon ko. Nan, madali mo gin madumduman kung nagapamati kung nagapamati ikaw tadlong sa ginadiscuss ang inyo teacher. Na, kung gusto mo tandaan, kung gusto mo tandaan sa pensar mo, mahimo mo. Pero kung magsiling, kabalo na ko na iya miss, sa pensar mo lang na iya, okay lang na siya. Kapin pa kung dasig kaya, na kung fast learner ka, pero kung pareho sa amon nga mga slow learner, kinahanglan namon ng mga techniques para nga hindi man kami maulihi. Kung may
examination. At least may mga guide man kami. Di ba mga anak? Yes. Kag kinahanglan, hindi gid magkataka sa pag-review. Masiling nga, amo man nagyampon, na-discuss na ni Miss, naintindihan ko na. Pero day before examination, gakraming ka na, kay gasala ka na kung anong tunan mo. Masiling ka nga amo. Nami, iya nga from time to time, imo ma-review, na kung wala ka malang obrahon, amo na ba lang ang cellphone na ito, ang gadgets na ito, okay, gidi na kay makabuligid sang dako sa inyo mga anak. Pero ibutang man naton sa husto nga lugar ang paggamit sina. Tagaan gid naton priority nga aton pagtuon, ha? Kinahanglan gid. So tagaan naton time ang pag-review sang aton mga lessons. Kay ang husto nga pagtuon inang pabalik-balik bisan sino, hindi mo na iya masarangan nga i-memorize mo ng tanan nga lesson ni Miss, no? Di ba la? May ara iya nga intindihon mo lang inang topic nga gin-discuss ni Miss, kag ikaw na yang maalam magsulat sina. So mas nami nga every week, kung weekend man or gabi sa gabi man, imo na basahon kay mahapos na sa imo ang pagtuon, ma-recall mo na siya na. Dapat kabalo ka na mag-decide nga magtuon ka. Kung ibutang mo sa imo balatyagon, kag yes, imo siya dibdibon ang imo pagtuon, sigurado, di ba? Pagkapasar ka gid ay, no? Pero kung pawalaan gani, masiling ka lang na bala, pabayida, mo managyapon, Pero during examination, bala, daw mahuya ka kay gatamod ka sa blue book mo or kung sa test paper mo, hindi ka kabalo kung anong i-answer mo, da matulog ka sa mga classmate mo. Daw ikaw mismo nahuya sa imo kaugalingon, di ba la? Kanugon, wala ko katuon bahnan. Pero kung katuon ka, kung hindi mo madumduman, piyong ka lang sa imo mata, sa imo mga mata, dumdumon mo kung saan una ni Miss gin-discuss, ni Sir gin-discuss. May imagine, mabisan paano may isulat ka sa imo test paper. Tuon na bala na. Ay, hoo. Ano pa gid? Palabay ka man sa mga tulunan mo antes ka magtulog isa mo da ka subject bukaron mo para nga ma-familiarize mo lang ang tanan. Kung kaisa gani iban sa sobrang aton madamguhan pa nilang ilang leksyon, di ba la? Buwan silingon sa sina, magadalalamgo kana buwan silingon sina nagatrabaho ang utok mo na kay nga nagatuon ikaw. So, subconscious mind. Subconscious mind para matandaan mong imo lesson. Pagbugtaw mo sa aga, kibot ka lang. Mga madumduman mo na tanan. Labi na kung during examination. Inding iba na, nagtuon kalabot, tagalaw na, alas 2 kay pagkaaga, exam na nila. Paano kay, ano ka na? Ining kaging, not necessarily nga kaging, gablangko ka na kay galingin ulo mo kay kulang katulog mo, di ba la? Na kinahanglan ang mga anak mangin healthy man ka mo para hindi ka mo matamaan nga before examination masala-sala ka mo sa inyong mga tulunan. Kinahanglan siling naton kay makabudlan man mag-develop sang study habit ginman mo, pero kung hungdon mo paanad ka, ginapangita mo gid. Nga kinahanglan antes ko magtulog, may basahon gid ko sa akon mga lesson. Importante gid, no? Importante kag magluwas sina, importante man ang imo ikaayong lawas. Kaon kag gid sang mga masustansya man nga pagkaon, kag syempre tagai man time ka ugalingon mo nga magka-exercise ikaw sa gusto. Kag mo na siling nila, pag hindi ko may malipatan bala, ara magani sa tips nga nabasahan ko nga ining pwede ka magkaon mani na kay suno sa informasyon nga nabasahan ni Tita Wilma, makabulig ina sa imo utok, hindi kay nga as based sa experience mawili ka sang ala kaon mani, kaon ka nilang mani, hala ginalantaw mo kadugay man di maubos man ay. Pero sa tutuod lang, magkaon ka mani, may makuha ka da mo. May makuha ka da nga omega-3 fatty acids o kung fish oil supplement sa mani nga
diin makabuligid sa imo. Kag masyempre ara pagid inom ka man multivitamins para may resistensya ino. Actually, depende na may ara kung magtuon magahod iban matalang nilang nagatulok ha sa tulunan. Absorb na iya dayon, di bala? Ang iban kanami lang bala mag-admire kagid sa tao nga may ara gid ko ani classmate na sharing naman ni classmate ko sa college ara na sa likod na mong gapungko. Why na sa notebook ya, gamay lang nga papel ang ginauyatan. Gamay lang nga papel na uyatan niya. Tapos mag-exam, malantaw-lantaw lang sila, mag-siling before exam, malantaw-lantaw lang na sa amon nga nagatululuon kami. Pasiplat lang na, amo lang na. Pero siya pa na matap sa exam, na may mga tawagin man nga mga maalam, gidiya. Kag very sharp ang ila sinimemoryanan. Pero pa sa iban nga inang ga-try, gidiya harder para nga makapass sa exam, mga matutom. Nagatutom gid kay nga gusto nila nga makatapos sang ila kurso. Gusto nila ma-achieve ang ila goal. Gusto nila nga makapasar para nga malabot nila ang putok-putukan sang edukasyon para maangko nila ang career nga gusto nila sa ila kabuhi. Di bala? Pero syempre, before examination, sa nahambal na ni Tita Wilma, kinanglan mag-pray gid, na? Sa tanan nga tion, dapat gid kita magpangamuyo. Luwas sa pagtuon, dapat magpangamuyo gid kita. Kay sa bulig ni Lord, kag sa aton man pagpaninguha, maging successful ikaw sa imo nga pagtuon kag mangin successful man ikaw sa imo career. Updon mo gid na iya. Alas 2:20 Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa nga ang na-share ko man, makahatag man gamay nga idea sa aton sa mga estudyante. Pwede man kamo makashare kung may ara pa kamo nga idugang dira nga at least mapuslan balas ang aton mga kabataan nga makahatag man sa ila interest ay mayuguruhin mo unta na ay na. Iban gani ari sa tudlo ginamo mo na nila agay pero balaan na nila na kung ano na siya na damo lang gid idea nga nagasulod sa pensar sa mga kabataan. Alain-lain nga pamaagi sa pagtuon. Dahil kung may share may ma-share kamo dira pwede nyo gid ma-share ara nga itong text hotline ara man nga itong nga chat room. Okay, let's 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, how? Hi, gali. Liwat, sa itong mga naka-online dira. Yes, kay Antonio Beronio dira sa Macabebe, Pampanga, mayong hapon lang dito, Tony. Good afternoon, thank you so much. Arlene Anerdes, good PM, Tita, monitor lang kami diri sa may Pontevedra, mayong hapon lang dira sa inyo. Maulanon nga pagpamati diri sa may La Carlota, Titowe. Yes, Raymond Pineda, salamat gid. Nagapamatigi ko sa imo mga senior, mas senior high na ko, Titowe. Ay good na kanami lang gid. So tutom pagid to Raymond. Yes, Ma'am Jinky Dialegdon. Yes, Ma'am, good evening sa imo. Good afternoon diri sa amon. Thank you so much, Ma'am. Na maulanon nga hapon, Titowe. Yes, ulan-ulan gid man kag kay Ma'am Ana Sinoro ba? Tiga bundak na tugon yung ulan sa La Carlota kay galangoy na si Ma'am Ana Sinoro. May nga po Wilma kag kay Mr. Arthur Jeff Villazor, Vanessa Mayo and Darkmat Mayo, Noel Amar and Alma Ulegon and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. God bless. Okay. Thank you gid, Ma'am. Tawe naagyan ko na setmate ko bata ka maestra namon karon basahon ko na nga mga reaction, Ma'am Ana. Sinoro family, Pilar family, Ma'am Virgito gali ga monitor gid pamati sa radyo galantaw da live. Salamat gid sa Sinoro family and Pilar family, Ma'am Ana. Thank you gid.
Kagkabalo ka tita we, mamaskom ko ahay. O kanami lang, no? Sige, maskom ikaw kung tapos na ikaw sang imo senior high, na? Raymond Pineda, baga pa utwas ang bata sang iya sinihandom. Okay? Dali lang. Enough na guro anay. Ara pagali. Si Inday Rona Rehider Trava, mayong hapon lang dira. Tita Wilma, ga-monitor lang kami. Upod sang classmate ko kay Mary Grace Crisostomo, kay Nang Marvic Montalvo, kay Bibing Ramos, kay Tatay Teddy. Thanks, Gid. Kay Tatay Teddy Rihida, dira mayong hapon lang. May damo gid nga salamat sa imo, Tay Ted, no? Stay healthy lang gid. Okay? So, relax lang ka mo dira. Mabalik lang karon si Tita Wilma naman.
Alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time. Monitor lang kami dito adlaw-adlaw sa programa mo dili sa La Carlota. Oy, ngayo sa dayon text friend Ngayo lang ko text friend girl lang. Okay, sa mga girls dira nga gusto makig-friends sa iya, kinahanglan siya nga nagapangayo kag kamo man nga ma-text sa iya pareho kamo nga maghalong magkilalahay para lang sa mga maayo, ha? Okay, ari ang cellphone number sa nagapangita sang textmate nga babae. 0920-394-4706. 0920-394-4706. Okay. May ari pag-idisa ngayon man siya textmate or friend. June sang Bacolod, girl lang. Okay, si June sang Bacolod, nagapangita man textmate nga girl. Sa gihapon reminders ni Tita Wilma, depende sa inyo pero kinanglanggin nga magalong-halong. Text niyo siya sa cellphone number 0909-691-5749. Again, 0909-691-5749. Mayong hapon lang dira kay mama ko. Mama Girom kag kay Tatay Ruming Dinoy. Kay Tuto James abaw. Salamat gid kag maayong hapon lang dira ano. Salamat gid. Inday Blaza, good afternoon. Kag mayong hapon man dira kay Manjo Arnejo na. Mayong hapon connection Tito We. Kag sa inyo man. Okay? So, sa siniman nga bahin, no, basahon tabi ang may mga reaction din aton mga palangga nga mga tagpalamati. Sili ni Ma'am Virginia Tawe, nagyan ko na setmate ko, bata ka maestre namon, mag-exam na kami, ginalapakan niya akong tiil, sign nga ipakita ko sa iya akon mga answer, kaluluoy titawi akong tiil sa kasakit, sakto na tawiin mo, sakto na tawiin mo laygay, ay nga mga anak, tituod ginman may mga amo sina iya mo, di ba? May ara sina, nga amo ng ila ginahimo. Okay, ari pagyan, Tita Wilma, may ara man ko experience sina. Pero effective ng hambal mo para sa enumeration. Na. Ako nalista ko gid para nga hindi ko malipatan labi na kon pasunod gid ang sabat. Okay. Girly, good afternoon. Thank you, gid. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, ma-horoscope na si Tita Wilma sa siniiya nga hapon. Ay, antes man ko gali mag-horoscope. Happy birthday, Anay. Dira sa Kansilayan mo siya. Happy birthday kay Lipper, na? Kay Lipper Sugaton. Happy birthday sa imo chief, na? Halin sa imo asawa, kag kabataan, imo man pamilya, kag halin man diri sa amon sa Bacolod. Happy birthday again. Okay, sa iban paginaton nga mga kauturan dira nga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. Wishing you good health, more blessings, and enjoy lang kamo sa inyo mga celebration. Sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sa ila wedding anniversary, happy anniversary. Okay na, sa itong sa ni horoscope. Sa itong horoscope, unahon naton ang Gemini, no? Kay Sabado subong Hunyo 4 tuig 2022. Yes, Gemini, ang mga Gemini na taong Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, importante para sa imo, para sa inyo ang mag-relax, para nga magmagan ang inyo paminsaron. Magmagan ang inyo mag-relax inyo paminsaron, magmagan ang inyo sinidughan, kag inang mga nagapang asar, kag nagapang garit-garit sa inyo, gasunlog-sunlog sa inyo, idedma lang na, no? Idedma lang, hindi pagsapagka. Kaglikawan man ang pagbais-bais para hindi ikaw or kamo mapaaway o kung para hindi kamo makaangkon sang kontra tungod karon nga adlaw bala Gemini, malipot ang inyo pasensya. Tod na, mga Gemini be, 15, 28, 35 kag 41, mga masuwating nga numero, emerald green is your lucky color.
Mga Cancer, yes, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, hindi na pagpadugaya ang gusto mo nga ihambal. Kung ano ina ipautwas. Tungod amo ina ang makahatag sang problema sa imo sa ulihi kung tago-taguon mo lang. Kinanglan mangin honest ka man sa kaugalingon mo. Cancer? 3-5, Justice siya tikig 32 ang mga maswerteng numero. White is your lucky color. Sa mga Leo naman, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, insakto kagid problema, kadlawan lang. Insakto ina, na? Hustugin ang desisyon mo nga kadlawan lang ang problema, kag pagkatapos, pangitaan sang solusyon. Subong adlaw, Leo, tubtubwas maging masako ikaw sa inyo panimalay. Mas swerte nga mga numero 15, Justin 9, 26, kag 34. Milk white is your lucky color. Kadtuan naton ang mga Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Abaw, mga Virgo, mangin mayong epekto sang imo pagpakigayo na pagpakigayo, pagbugno sa madugay mo na iyang nalainan sang buot o kung dugay na nga wala ka mo nagabugnuhanay, ina tungod man sa ginaangkon mo nga charisma today. Ay di good na Virgo. 4, 2, 26, kag 29, mga maswerteng nga numero. China's blue is your lucky color. Ang mga Libra, yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Sa mga Libra, ang gamay nga problema, abi mo Libra, yes. Kung ako ya patigi ko na. Nga ang gamay nga problema, may posibilidad nga magdako sa pagligad sa mga inadlaw kung hindi mo pagpangitaan sa solusyon, right? O, kung pabalaan mo lang, gamay lang na siya tuod. Pero kung masupot, madako, gina siya. Gani, samtang gamay pa, solusyonin na. Ha? Libra, Justice siya, 24, 30, kag 37. Jade green is your lucky color. Ang mga Scorpio naman. Yes, Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, tadlungon nila ang ila mga sala nga nahimo sa tion nga mahibaluan nila nga husto ikaw. Na amo nang good news sa imo. Mabalaan nila nga husto ka, sala sila tadlungon na nila di good, di ba? Kag isa pagid Scorpio, matuman ang imo sini ginahando. Mas swerte mo nga mga numero, 3 Justice Ace 28 kag 34. Green agate ang imo sini nga lucky color. Inauna pa lang nga bahin sa nga itong pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon iya nga adlaw Sabado. Yes, Maria Luz Grijaldo magkunat mayong hapon lang dira sa imo. Relax lang para sa dugang paginaton nga mga zodiac sign sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos sini. ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations ECRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-sagot. Palafonya.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinaka-evacuate. Sa tiyon sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Padayon si Tita Wilma. Okay, Tita, good PM. Greet ko lang si Zon Love Gid from JAL 1823. Aparte na si John, sakay sino to, si Con, ang iya sinigi na greet. Halin kay JAL. Love yan ako no si Con. Okay, Nick Connects. Hello, Tita We. Mayong hapon lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa imo programa. Tamiya ko, Tita We, family Helia sa Barangay Can Roma diri sa Pontevedra, Marayo. May God bless you, Tita We, and your family. Okay, thank you, gid. May damo nga salamat man, ha? Okay, kag syempre dira man sa may Pontevedra sa may crossing to Gis, dira sa ilan na Jolly Tenero, no? Jolly Tenero Junior and Family. Sa inyo tanan, senior or junior? Pahamo kayo na nung Jolly. Good afternoon, salamat man. Kag sa mga Monte Castro family, salamat kiyat. Kag dira man sa ilan na nanay ising mayong hapon lang dira sa inyo sa City Ubos.
dira sa may San Enrique sa inyo tanan-tanan dira. Ita man kamo may isa-isa pero kabalo naman kamo na. Sa iton man mga suki dira sa may Barangay Punta Taytay, mayong hapon lang da sa ilanan din Nanay Mary Segovia, mayong hapon lang da sa pamilya Flores, kag syempre man kay Inday Cora kag kay Zaldi Palma na sa Palma family. Okay? Relax na anay. Kay padayuno ni Tita Wilma ang mga nabili neton nga mga zodiac sign. Ara nakita sa zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius amo ini mga natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21 na sa mga Sagittarian or sa imong Sagittarian abi mo masulay ka sa makitaan mo nga katahom sa imo opposite sex pa mo kay na pero ang makita mo ga-admire ka sa imo mga nakita sa iya pero ang iya gali batasan tuhay sang sa imo gina-expectar. Gets nyo na. May suwati nga mga numero Sagittarius, 2, 3, 16, kag 25. Sky blue is your lucky color. Mga Capricorn, yes, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubtub Enero, 19. Mga Capricornian, para nga magapabilin ang mataas nga level sang respeto sa imo or sa inyo kag sa imo man pagkatao kinahanglan ipakita mo man ang kaayo kag respeto sa imo isig katao. Capricorn, mga maswati nga mga numero 12, 24, 36 kag 41. Lilac is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius Enero 20, tubtub Pebrero 18. Mga Aquarian, ang ginaangkon ninyo nga kaalam, abi ninyo magamit nyo gid na sa inyo trabaho, no? Magamit nyo gid ina sa dugang pagid nga income tungod sang imo abilidad kag tungod sang imo mataas nga ihibalo. Kag maangkon mo gid ang imo mga handom sa kabuhi. Mas wati nga mga numero 9, 21, 35, kag 42. Your lucky color is silver. Sa mga Pisces, yes, Pisces, Pebrero 19, tubto Marso 20. Kung gustuhon mo bala Pisces ano sa imo horoscope, mangin productive ang imo bilog nga adlaw. Buat silingon mangin mapuslanon ang imo bugos nga adlaw. Kung gustuhon mo gid. Kung naman ang mga kapalpakan nga nahimo mo kalimti na ina, paligaran na. Pero hindi mo pagpaligaron ang nakuha mo nga maayo nga leksyon. Gamita ina sa palaabutan. Mas wati mo nga mga numero 5, 23, 38, kag 39. Neon green is your lucky color, Pisces. Ang mga Aries, yes, ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Ay, ang mga Arian, tinguhaan ninyo nga mabuksan ang komunikasyon sa inyo friend. Kung mabuksan ninyo inang komunikasyon sa inyo friend, abi ninyo may nagahulat nga grasya sa inyo. May nagahulat nga grasya sa inyo. Kag, amo inang makahatag na naman sa inyo sang kusog. Kag kalipay. Kaya nga, amangin mapagsik, ikaw mo, paamo, kaya na bala. Mas swati nga mga numero 7, 23, 36, kag 41. Mga Aries, ocean blue is your lucky color. Okay. Katuan naman natin ang Taurus. Ang mga Taurus, amoy ni mga natao, Abril 20, tubtob, Mayo 20. Ang mga Taurus, yes, Abril 20, tubtob, Mayo 20, advice sang inyo sining, advice sang inyo sining horoscope, abi ninyo kung hindi ka mo mangutang. Hindi ka mo mangutang kay mabudlayan ka mo kag makabayad. Dako nga problema na naman para sa inyo. So mas magkapaayo, likawan na lang ang pagpangutang kung makapangita man lang sang paagi. Okay? Nagets ninyo, Taurian? Kag makapaayo,
pagid sa imo nga or sa inyo nga batyagon ninyo ang inyo ginaangkon nga ESP nan. No, batyagon ninyo ang inyo ginaangkon nga ESP, ang inyo extrasensory perception. Mga maswati naman nga mga numero sa mga Taurus, 4, 24, 27, kag 36. Your lucky color is dirty white. Nabatian nato ng aton sini mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw, Sabado, Hunyo 4, tuig 2022. Okay. Antes man, may ada pa kita panahon na mensyonar ni Tita Wilma kagina ang topic sa mga nagaproblema bala na sa mga anong may nga term gamiton tada Tita Wilma sa mga kaspahon dandruff ba paamo ka na no sa mga naga-eksperyensya sang kaspa ay perti gina kakatol-katol ka eksperyensya man ka muna nadumduman ko na ka-eksperyensya man ko na sang una mo na sang una bapaamo katol-katol may ara iya nga daw gagmay lang gid do nagkatul lang kalbo na may ara iya nga gamay lang gid ning daw gagmay sa daw flakes lang gid siya. May ara nga gamay lang gid gagmay siya pero makatul siya. May ara iya nga paghusay mo sa imo buhok ya kitaon gid siya ang mga kaspa kapin pa ko nang imo sini bayo ang imo nga bayo mga dark nga plain aara gid kitaonan. Ti anong mayo daman kabalugid kita nga ang dandruff or kaspa isa ina ka kondisyon sa aton sini scalp di bala di taman na mahambal limpuduhan sa panit sang ulo tana bala na isa ina ka kondisyon sa panit sang aton ulo nga may sa diin mabatyagan ka nga sobra nga kakatol kag kun kaluton mo gani nagakakakas nagkakakas ang abi mo panit nagali maputi na siya pero hindi man makalalaton right ang kaspa hindi makalalaton kag hindi seryoso nga klase sang masakit pero ang pag-angkon sinang dandruff or kaspa syempre nagapa-worry sa iba naton nga mga kauturan kay kalaway di bala kalaway nga masiling ay kagwapa man na tani nga babae ay kagwapo man na tani nga nga lalaki galing kaspahon no di ba na eksperyensyahan nyo na nami tani na galing kay kaspahon ti anhon mo na bikaw kay kaspahon wala ikaw dira sang mahimo kundi imo lang pangitaan sang paagi kung paano nimo ina solusyonan di bala damo man ang mga rason sina ang nakaangkon ka sang kaspa let's say kung dry skin ikaw nagakaspahon ka tungod sa iritasyon sobra nga pagpangal or let's say ina may mga psoriasis bala nan or eczema kung sa aton pa na kag hindi permi mo miyara tao wala ga pang gagamit shampoo mo iban gagamit lang na sila habon at kung kaisa hindi ka uyo ng ilaulo makatol amo resulta kaspa di bala mayara sensitive man ang skin sa inyo ulo sa inyo nga ginagamit nga hair products kadamo-damo nga sa mga hair products di ba magluwas sa shampoo inang mga hairspray inang mga gel nga nagapatigas sa inyo ulo amo pagina nga wala ka mo gali na kabalo ina makatuga sang problema sa ulihi let's say ang kaspa. Himuon nyo kung may kaspa kamo kinanglan hindi kamo ya siling magpabaya lang shampoo ka regularly mag-shampoo ikaw regular gamit kaya sang kundi kasausin nga shampoo sigihon mo na hindi mild lang nga shampoo ang gamiton mo hindi tama ka isong or non-medicated shampoo kag ang himuon mo da hinay-hinay lang pag masahi sa panit sang imo ulo para makakas inang mga natuklap na nga skin kag bunlawan mo ina sang maayo isa ina or gamit man ikaw sang medicated shampoo kun medyo problema na gid or malala na ang kaso sang imo nga kaspa ngita ka bala shampoo may ara man na shampoo nga may ara bala zinc parithion nga nga content
may ara salicylic acid, may coal tar or selenium sulfide, may ara na, di ba la? May ara na medicated shampoo pro sa mga butika, di ba? Nizoral na bala na Nizoral nga 1% na kay na iya makapakakas gina sa mga sang mga kaspa sa inyo siniulo. Kay nga na ina tungod sa fungi nga ara dira sa imo panit sang imo siniulo. Kag ano pagid ang shampoo na nga may ara shampoo nga pwede ninyo mabakal over the counter sa mga butika o kung may ara nga shampoo nga nagakinanglan pa reseta. Iya syempre kung serious ang problema sang imo sinikas pa sa imo ulo na magluwas na ano na gani untatan mo ang paggamit sa mga styling products, di ba? Magpa-hair dye ka sobra every week, ay hindi man every week Tita Wilma daw halos gani iban every 2 weeks, iban every month dia hindi gid pagpagusubok kaluluoy man si buhok, di ba la? Na untatan nyo gid ang inyo paggamit sa mga styling products, hairsprays na mga styling gels, anang mga moss pagid nga inang nagapalumok sa inyo buhok nga ining pag-spray mo mga bubbles kay apply mo sa imo hair o kung mga hair waxes kay nga may posibilidad ina man ang nangin-rason para nga na mag-oily ang imo hair. Ti kung mag-oiling imo hair pati imo nga panit sa ulong imo anit naga-oily man. Kag magkaon ka pagid sa mga masustansya nga pagkaon. Kaon ka sa mga pagkaon nga may zinc kag B vitamins kay na makabuligid para malikawan ang kaspa. O, di ba la? Try mo man nga magamit kita. Kung naging pangita ako ginasang una ang inang tea tree oil. Well, sa pagkamalmahal man anak, gamay-gamay pero mahal-mahal pero effective siya, no? Ang tea tree oil na inang herbal na siya, makabulig man nga mapahagan-hagan tubtub nga madula ang imo kaspa. Ang oil sang tea tree oil makuha may araman makuha na nila sa dahon kag ginagamit ina nga antiseptic, antibiotic kag antifungal na. Pero kung daw wala pag iban gani ginagamitan nila aloe vera, di ba? Aloe vera. Iban kalamansi, di ba? Mahapdi ang kalamansi. Gadiscolor pang imo hair. Kay mas lumo ang kalamansi, di ba? Ang iban, aloe vera, ginanusnos na nila sa anit nan. May ara kung masawan mo, yes, very good gid, kay mayo ang effect. Pero kung hindi, problema gid kag wala gid, ara si doctor, di ba? Kadto na gid lang kamo kung tama na gid ka katul sang inyo sini scalp sa ulo. Kag daw ang kakatul niya, hindi na siya nami. Sorry kung may mga nagakaon. Mabatyagan ninyo nga doon nagabasa-basa ng inyong ulo na konsulta nagilang sa doktor para sa nagakadapat kay nagakabagay para sa inyo sini kaspa, sa inyo dandruff. May naga-message Tita Wilma, doon nagalibog ang ulo namon kung magsaka na ang magsaka na dasun si mana sobra sa is ang presyo sang krudo. Ay nga mga anak mo, why na tada mahimo, no? Ara naman, mangita naman ta paagi kung paano kita makasurvive. Di ba la? Wending ka na imuy nagkadto ka na da. Pero hindi, seryoso. Ang kaspa nga ina. Nga kinahanglan, hindi naton pag-i-ignore, hindi naton pagpabayaan. Alas 2:58 Action Radio Philippine Standard Time. Kindly greet Tita We, my tia-in-law, my auntie-in-law, Thelma Materior, a happy 91st birthday from US. Thank you, Tita We. God bless. Wow, 91, ha? Puwerte na ina, consolation na ina para sa iya. A happy 91st birthday na kay Ma'am Thelma Materior. Happy birthday sa imo. Good health, gid, and more years pagid. Di ba, Ma'am Julie Militado Patrimonio? Okay. Siling naman ni Tuto Raymond, ako niya Tita We, kas padugay-dugay naman ni, ay man Japon na kuha, yabaw. Hasta subong. Abi, butang aloe vera, hindi kay kalamansi lang daw, hindi sa magkakas. Joke lang na ito. Pero tuod na siya, no? Kay Ma'am Yvonne Voschier, good afternoon. Ada man siya gapod sa ito online. Okay.
kag nami mantitawe Selsun Blue nga shampoo kay effective gid na. Oo, sa una ba subong kita pa ka muna sa mga drugstore. Do wala na ko bala kasiplat ng mga lain naman nga mga shampoo nga makabulong sina ang aton makitaan. Pag mo na mas nami kung sa mga drugstores, di ba? Yeah, hindi bala Psych Aldaba Fortuno. Salamat gid. Thank you gid sa gin-share mo kay effective gina ko no. Okay. Ay nga mga anak, alas 2:59 Action Radio Philippine Standard Time. Kay nang Lulit Castro dira sa Carmela Valley sa Talisay, mayong hapon kay Zimar, sa inyo man bugos nga pamilya. And of course kay Inday Norma, kag Inday Norma Rosales, kag kay Inday Grace, salamat kid. Kay Ma'am Cherry Alimbo, kag kay Miss Marife Navales, good afternoon, ma'am. Thank you so much. Thanks for the big heart, Sir Mileli Oligo. Dali gid lang imponto stress. Ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat gid no. Kay Miss M Saboso, good afternoon. Thank you kid. Kay dira man sa Talisay, kay Bibi Roston, kay Inday Salisaw sa good afternoon. Salamat gid dira sa inyo. Tutukian. Okay, tiyon na sang pagpaalam ni Tita Wilma sa sininga hapon. Pasensya na sa wala naton malabutan. Ang ato na Bible verse of the day halin sa John chapter 14 verse 26. But the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. I can't say goodbye. Happy weekend, mga palangkanaton nga mga tagpalamati. Sa Lunes na naman kita mag-updenay. And happy family day and happy Sunday para buwas. Stand by na sa may taong mga drama, mensahe sang paghigong. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.